kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 13 minutos na ang nakalipas sa takla alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon, syudad sa Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, Pebrero 14, tuig 2022, Valentine's Day, mga kabombo. Sa aton siling nga mga headlines, New People's Army nag-ako nga sila ang nag-ambush sa patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station aging kapila sa 3 kahapon sa ngaga.
Pag-ambush sa kapulisan sa Binalbagan, ginkondena sa Police Regional Office 6 ag 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Samtang Philippine Army nakabaton sa intelligence report ang ginhungod sang NPA ang pagpatay kay J.R. Rosso ang ginrespondihan sa mga polis. Numero sang suspitsado sa Binalbagan ambush, ginabantang ngayara lamang sa 12 tubtub 15 suno sa 303rd IB. Samtang 90% sa roadside bomb nga naglupok sa Binalbagan na recover sa PNP Explosive Ordnance Disposal and K9 Group Region 6. Nagkalain-lain niya age group sa Bacolod, masako sa pagbakal sang bulak, kadungan sang Valentine's Day. Amoy ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapungan nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita sa detalye sini ginako na sa New People's Army o kon NPA nga sila ang nag-ambush sa patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station sa Sitio Candaba 2 sa may Barangay Biao, Binalbagan, Negros Occidental unsa din duha ka pulis sa isa ka sibilyan ang napilasan kahapon sa ngaga. Santo naman sa gipagwa nga statement sa Mount Cancermon Command New People's Army o kanang MCC-NPA, ang ambush site ang may distansya nga kapin 1 ka kilometro nagikan naman sa forward base sa Sitio Elenita kag pila naman ka kilometros ang sa bahin sang pila ka kilometro ang nagikan naman sa AFP forward base sa Sitio Elenita kag pila naman ang kilometro sa Philippine Army troop position sa Sitio Bulwang. Ang payag ang sabat sang grupo naman sa Philippine National Police ang gingamit sang administrasyon ni Duterte sa counter-insurgency operations. Asunod sa MCC-NPA, sabat man ini sa Joint Enhanced Military Operations so kunang JEMPO kag Focus Military Operation o kanang FMO nga nagatublag sa kinamatarong kang malinong nga pagpabuhi sa mga mamumugon ka indigenous people sa nabukid nga bahin sa Central Negros. Isa sa ginatudlo sa mga grupo amo ang sunod-sunod nga pagpangatake nga ginpanigayon sa parusa sa gobyerno sa ginatuwag nga plan sa Oron nga nagpatay sa mga sobra 20 ka mga inosente nga manguma sa Gihulngan City sa Santa Catalina kag Manhuyod, Negros Oriental. Kamadamo ang illegal nga ginpriso bangod sa pato-pato nga kaso. Ginpakamalaot sang Police Regional Office 6 ang pag-ambush sa mga miyembro sa New People's Army o NPA sa patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station sa Sitio Candida 2, Barangay Biao, Binalbagan kahapon sang aga. Madumduman niya nagresponde ang mga pulis sa report nga may ginpatay sa Sitio Nursery, Barangay Biao. Apang samtang pag-abot sa Candida 2, naglupok ang roadside bomb. Na-fracture ang index fingers ng Deputy Chief nga si Police Lieutenant Charles Richard Casalan. Samtang may pilas naman malapit sa mata si Police Corporal Julius Tranquillero, samtang naigo naman sang stray bullet sa buli ang 15 anyos nga bata sa barangay Kagawad kadungan sa pagbayluhan ay isang luthang sa mga pulis kag mga rebelde. Sa interview sa Bombo Radio kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, patraidor ang ginhimo sang rebelde nga grupo nga isa sa paglapas sa tawhanon niya kinamatarong kag mayara pa sang nasalabat. Sa karon ginaimbestigaran pa kung hungod ang pagpatay kay J.R. Rosso sa Sitio Nursery agod nga makaresponder ang mga pulis apang nagagwa suno kay Soles nga planado ang ambush. Bungod na katiempo pa ang mga rebelde nga magbutang sang anti-personnel mine sa Sitio Candida 2. Santo sa report pila ka armado nga mga lalaki ang nagsulod sa balay sang tiyo ni Russo kahapon sang kaagahon kag diri ini ginpatay. Aminado naman ang PRO6 nga hindi ini bag-o sa hanay sang kapulisan bangod sa tuig 2017. Nagresponde man ang mga miyembro sang Gihulngan City Police Station sa report nga may gin-hold up kag diri na sila gin-ambush ang NPA kung sa diin anong ka mga pulis ang nagkalamatay. Police Brigadier General Bin Idong po, kinakondina ang patraidor nga pagpalupok sa anti-personnel mines ang communist terrorist group dira sa Barangay Biao, Binalbagan kung sa di na napilasa ng aton yung mga kapulisan ini pagbayular no sang kinamatarong sang aton mga kapulisan and hindi ini mayo nga himo considering na may isa pa ka sibilyan nga napilasan dira kag gindisturbo nila ang peace and order situation dira sa lugar. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang ginkondera naman sang 303rd Infantry Brigade
ang pag-ambush sa mga miyembro sa New People's Army sa patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station sa Sitio Candidados sa may barangay Biao, Binalbagan kapon sa aga. Sa interview sang Bombo Radyo kay 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, terroristic activity ang ginhimo sa mga rebelde. Wala sang duda sunod sa kay Pasaporte nga NPA ang may kaymuan sa krimen, bukod wala man sa liwang na grupo nga nagagamit sa improvised explosive device, kundi ang komunistang grupo. Santo naman sa intelligence reports, ginapatihan sunod sa kay Pasaporte nga mga miyembro sa Central Negros Front 2 ang may kaymuan sa ambush. Nagpasalamat naman ang Brigade Commander. Magod inituman ang halit sa mga kapulisan, wala naglupok ang duwa ka ID kag nakabato pa ang maini. Sunod sa kay Pasaporte, matawhay na kuntani ang Binalbagan kung sa din madugay na nga wala sang kaangay sini nga hitabo. Apang sa karon, ginalita naman sa NPA ang imahen sang Binalbagan bilang malinong nga lugar. On the part of the 303rd Brigade, especially on behalf of the Philippine Army, na we condemn ang terroristic incident kahapon na gibuhat sa CPP NPA terrorist group. Ginasilingon ni nga sila ni, very sure kami nga sila. Ang gingamit dito ay improvised explosive device. Wala naman si ibang grupo na gamit na nationwide, kundi ang NPA terrorist group na gagamit. Ang kawain sa pagpag ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Aminado ang Police Regional Office 6 nga legitimate ang tawag nga may ginpatay sa City Nursery, Barangay Biao, Binalbagan. Gani ginrespondihan sa mga pulis apang sila ang ginambush sa Sitio Candidados. Sa interview sa Bombo Radyo kay PRO6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, barangay officials ang nagtawag sa Binalbagan Municipal Police Stations. Gani obligado ang mga pulis nga magresponde apang naglupok ang roadside bomb antes sila makaabot sa crime scene. Bungod malayo ang crime scene nagikan sa town proper suno kay Soles, mabudlay ang pag-check sa area kung may presensya sa New People's Army o kung NPA o kung wala. Ginpatigayan naman sa mga rebelde ang ambush sa matapan nga lugar bangod stratehiya nila ini nga mapapatay ang mga pulis nga imposible ang ambush bangod hindi ini na bukid. Maswerte naman suno kay Soles nga madasig ang dalagan sa patrol car gani malayo na ang distansya sa sulod sang pila ka segundos kag nadistorbo naman ang mga suspetsado kasunod sa explosion gani hindi tuman ang halit sa mga pulis. Sunod sa PRO6 wala kuntani isang nasalabat nga sibilyan kung wala nang ambush ang NPA. Samtang aminado naman si Soles nga lantawon pa kung mapasaka ang kategory sang Binalbagan sa election areas of concern bangod sa ambush. Legitimate abi or reliable man ang nagatawag sang police response no sa aton mga kapulisan always kung sa diin na barangay official no or kilala naton, and with that considering pagit sang kalayoon sang area no malayo sa police station. Correct. So medyo mabudlay siya no sa part naton, and kung makita nato na tapan ng area kung sa diin nga natabo. So isa man ini ka strategiya nila para magapati ang pulis nga hindi sila pag-i-ambush. Ang kabayan sa bukpayag ni PRO6 Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang nakabato naman sa intelligence report ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army ang ginungod sang New People's Army ang pagpatay kay J.R. Rosso sa Sitio Nursery, Barangay Biao, Binalbagan kapon sang Kagahon agad nga mag-responder ang mga kapulisan. Sa interview sang Bombo Radyo kay 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, ini si Rosso ang ginapayag malapit nga biyan sa isa ka CAFGU member sa may kansulungon na detachment gani ini ang gingamit nga nila nga rason agud nga mag-react ang mga pulis. Sunod sa kay Pasaporte, legitimate ang pag-report sa mga barangay officials ng krimen sa Kagahon apang ginatukib pa ang mga link nga nakaset up ang NPA sa roadside bomb sa Sitio Candidados. Santo naman sa intelligence report sa Philippine Army, 12 tubtob 15 ka rebelde ang perpetrators, samtang wala naman sang gibutang nga blocking force sa palibot. Ginapatihan sunod sa general nga hulag o kung kulang ang planning o kung kulang ang persa sa NPA o kung gamay lamang nga grupo ang nagtipo na nga hindi mag-report o kung ma-report sa mga pumuluyo gani hindi tuman ang halit na natugas sa mga pulis samtang wala naman naglupok ang duha ka improvised explosive device. Ay mga na-pick up na nga ito nga operatiba kahapon. Katong ginpatay ay ginungod nila ito patin para malure ang mga kapulisan kung mag-react nga mag-responde. Sa amon nag-gather no, ng mga operatiba sa natin, sa 303rd Brigade, mo nang nasiling no,
natong ginpatay nga gilungod sa NPA malapit sa aton isa ka kafigura sa Kansalungon Detachment. Ang kamay sa pagpag ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Aminadong pinuno sa PNP Explosive Ordnance Disposal and Canning Group Region 6 nga dako nga halit ang natugas ang improvised explosive device na gintanom sa New People's Army o NPA sa sitio Candidados Barangay Biao, Binalbagan kung nasentrohan ang patrol cars ng Binalbagan Municipal Police Station. Sunod kay Police Major Gary Alan Rizuma, na-recover ang duha ka unexploded, kag duha man ka exploded improvised explosive device. Suno kay Resuma, na-recover ang 9% sa naglupok nga IED nga intended bilang anti-personnel kag anti-vehicle mine. Bangod sa kadamuon sang fragments nga ingredients ang IED suno kay Resuma, mahimo nga mapatay ang tawo kag dako man ang damage sa salakyan ilabi na nga nabuslot ang railing sa dalan. Ginalantaw ni Resuma nga mahimo wala naglupok ang duha ka IED. Bangod hindi husto ang pag-set up sini o kon may technical issue sa ingredients. Kalakip sa mga panakot sang IED ang 9mm corrugated round nga construction supply o kon kabilya nga ginutod-utod sang half inch ang kalabaon. Ang isa ka device ang 6x8 inches ang diameter kag nagaunod sa masobra 700 fragments sang steel bar gani may tendency gid nga mapatay ang tawo kun maigo. Ini mga aton nga IEDs nga na-recovered is intended for anti-personnel. At the same time, pwede rin sa magamit anti-vehicle para nga mag-explode to it cause injury and damage sa salakyan at the same time sa personnel. Kung ma-fatality kasi sa ini nga mga explosive, maybe is a cause of death man sa aton nga mga troops, especially sa mga aton government troops nga nag-responde sa mga peace and order. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Gary Alan Rizuma, Chief sang Explosive Ordnance Disposal and Canning Group Region 6. Samtang ginako naman sang 303rd Infantry Brigade nga mabudlay ang husto nga timing sa pagpalupok sa mga miyembro sa New People's Army sa improvised explosive device batok sa mga personnel sa Binalbagan Municipal Police Station bangod madasig ang dalagan sa patrol car kahapon sa aga. Sa interview sang Bombo Radio kay 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, mahimo nga defective o kung may problema sa trigger device ang duha ka o kung IED o kung wala na butang giliyon bago nagsaka ang mga pulis sa lugar kung saan gipatay si JR Rosso gani wala na set up sa maayo ang roadside bomb. Sunod sa kay Pasaporte, mahimo man nga hindi makaibalo mag-set up ang nagbutang sang IED gani wala naglupok ang device sang gintumok ang trigger. Aminado naman ang Army official nga mabudlay ang timing sa paglupok kun high speed ang area bukod madasig ang salakyan samtang maximum damage naman ang matuga kung mahina ang salakyan o kung nagalakat lamang ang tawo. Sunod sa kay Pasaporte, mas dako nga damage sa matuga kung dako ang bomba bukod nga madamo man ini sa ingredients agin utod-utod nga kabilya o kung lansam. Sunod pa sa 303rd IB Commander, ginabilian sa international humanitarian law ang paggamit sa anti-personnel mine apang wala ini ginasunod sang New People's Army. So ang timing man ang critical. Amo ganin nga kung sa amo nga alagyan, budlay nila ma-inflict ang damage. The fully maximize ang damage tungod fast moving ang vehicle. Kung mahina yung lagan sa salakyan, so pwede mo gid ma-timing kung diin mo palukpo ni i-trigger to inflict maximum damage. Ang kabayan sa pagpag ni 303rd IB Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ginatumod pa sang otoridad kung ano ang kabangdanan sang kamatayon sang 32 anyos nga amay sang nga nasapuan sa sulod sang iya nga balay sa Purok Maninihon, Barangay Pahanukoy, Syudad San Bacolod kay nasang udto. Ginkilala ang biktima kay Ranel Era kay nagatrabaho sa kumpanya sang printer sa Syudad San Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio sa tupad balay ni Era, nagdapya ang mabaho nga hangin nagikan sa balay ni Era gani naglili sila sa bintana. Bungod sirado ang balay, kakas nila ang pila ka jealousy kaya ginpasulod ang isa ka bata nga among nagbukas ang portahan sang ginlantaw ang hiligdaan ni Era.
nagahapa ang biktima sa punta sang iya nga kama, puno sang dugo kag nagakaagnas na apang hindi matumod kon may pilis ini bangod madulom ang balay. Suno kay Robles, Sabado nga adlaw ulihi nga nakitaan si Era, siya ang may isa ka bata apang talag sa lang ini nagakadto sa iya nga balay bangod bulagay sila sang iya nga misis kag saluyo sang asawa ang bata. Suno kay Robles, wala man sila sang nabatian niya kumusyon sa sulod sang balay ni Era sang Sabado kag Domingo kag sirado man ini. Nagikan sa sulod gani hindi matumod kung may nagpatay sa iya. Panimaho kami, tas yun try namon sa may tamo, sa may bintana, sang iya nga jealousy nga ara ang baho. Kingakas namon ang apat ka jealousy, kagin kingakas, kagin pasulod namon sa kabata, ang para maabrihan ng pertahan, kay tunggon nga nakalak. Di amo ta pagsulod ko, nagrikta ko sa iya kwarto, nag-abri ko sa iya kortina, nakita ko gahapaon sa punta sang iya nga kama. Puno na siya kadugo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Mary Ann Robles, tupad balay ni Ranel Era. Samtang kaangay sang kinandaan nangin babakal ang bouquet sang narisaring asay sang bulak kadungan sang Valentine's Day subong adlaw. Temprano ba kaina sa aga madamo na ang nagpadulong sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center kon Base Center o sa rinamtang ang mga flower shops agon nga magbakal sa ila irigalo sa ila kahagugma, misis, iloy kag utod nga babayi. Sunod sa kay John Pareño sa Greensville Subdivision sa may barangay Estefania, Bacolod City, nagbakal ini sang bulak para sa iya sinipinalangga nga iloy kag magulang nga babayi nga nagpauli na nagikan sa Estados Unidos. Sunod sa kay Pareño, sunflowers ang ginbakal niya para sa iya magulang bangod UP graduate ini kag meaningful sa mga alumni sang universidad ang sunflowers. She's visiting from the US. So I don't think I've remembered na I was able to give her any flowers for Valentine's. So this time it's a chance too. So I'm giving her flowers. She is 2 years older. She's the closest sister to me. Actually, I also bought flowers for my mother and my father who passed away. Ang kamayan sa pagpag ni John Pareño sa Greensville Subdivision, Barangay Estefania, Bacolod City, manugbakal sang bulak. Aga pa man nagpahimo sang bouquet ang college student nga si Po Cho Wong sa Barangay Mandalagan, Bacolod City, bangod igahatag nila ini sa iya sini pinalanggang iloy. Sunod sa kay Wong, iyala sa Hong Kong ang ilang amay, gani sila ang gintulinan nga magsorpresa sa ila sini nga iloy. Nagbakal man ini sang bulak para sa iya nga tiya. Kasunod kay Wong, naanda nila nga nagahatag sa bulak sa ila iloy kada tuig. Si Wong ay kaduha sa 3 ka mag-ululutod kang first year college ni sa University of St. Lasal sa kurso nga Food Technology. Hey, Mama. Wow! How sweet! Surprise! Oo. Sexy naman yung bakal mo. Thank you po, bravo ko sulit. Para ni kay tita. Okay. Wala. Di siya Papa. Di kami nalangan na yung bakal. Sa Hong Kong. Sa Hong Kong siya. Ang ma-dinner kami sa dua. Ikaroon pa man sa dinner. Makita pa kami guest. Ang kabayan sa pagpag ni Po Cho Wong sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Samtang sa atong gihapon nga Valentine's around the world, kadto naman kita sa New Zealand. Kaya sa Pilipinas, uso man ang paghatagay sang bulak sa mga pamatanon sa New Zealand sa adlaw sang paghigugma o kon Valentine's Day. Suno kay Bombo International Correspondent Jovi Amudente, madamo na sang customer ang nagapares-pares sa cafe nga iya ginaobrahan halin kaina sang aga. Sa ilang lugar, hindi tuman ang selebrasyon kung sariin mahipos lang ang mga tawo. Apang may madamo naman nga dekorasyon nga heart sa banwa kung sa diin masako ang mga florist. Suno kay Amodente, masako ang pamatanon o kon bataon nga populasyon sa paghatagay sang bulak samtang kaga chocolates. Hindi naman tuman ka sa mga may edad na. Sunod sa Pinay, naanda na nila ang pag-dinner sa restaurant kon Valentine's Day. Bangod ginakabig ini nga espesyal nga adlaw kaangay niya. Kag sang iya nga bana nga nagakaon sa paborito nila nga kalanan. Sa sini nga adlaw suno kay Amodente, restaurant sang kalabanan nga ginakatuan samtang iba naman ang nagapaamulya sa lake agon niya magselebrar. Sa karon wala na sang tuman nga restrictions sa mga naga-dine-in basta fully vaccinated lang. Ini naman ang maayo nga tion agon niya magbakal sa mga bayo bangod may discounts sa mga department stores. Well, siguro sa North Island, like for example sa Wellington, kahit ang Wellington Harbor, well, for us, hindi man kami dito yung magkanto, kahit tilain man yung direksyon namon, yung karon sa gabi mo. Pero we always, kami sa husband ko,
Ina-treat gina namon permi ang Valentine's Day nga special para sa amon nga duha. Tatlo amon bata. Dua ka lalaki kag isa ka babae. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Jovi Amodente nagikan sa New Zealand. Sa anong kanapusan nga balita sa gyapon sa aton sining Valentine's Day around the world dito naman kita sa Romania. Tanom ngayara sa misitera naman ang kalabanan ang ginahatag sa mister sa iya sining misis sa tion sang Valentine's Day kung ikaw ang kasado ka nagapuyo sa Romania. Sunod sa kay Bombo International Correspondent Ana May Sivo, kaangay sa tradisyon sa mga pamatanon sa Pilipinas, nagahatag man ang young ones sa Romania sang bulak, chocolates, balloons, kag nagakaon sang dinner sa restaurant kaupo ng palangga sa kabuhi apang wala sang kwarta ang ginabutang sa bouquet kaangay sa ginahimo sa iban nga mga lalaki sa Pilipinas. Ang mga young ones na nagasuksok man sang couple shirt ka may color coding kung mag-dine out apang wala na ini sa mga tigulang. May mga promos naman ng mga restaurants ka may short program para sa mga couples. Ay iba naman nga mister ang nagatag sa ilang misis ang tanom nga yara sa musitira buhi. Agod nga masaylo ini sa duta kung mag-abot na ang spring. Sa wala pang COVID pandemic sunod sa kay Sivo, nagatipo ng grupo sa mga Pilipino sa Romania ang mayara sang Search for Miss and Mr. Valentine's apang ginpaiwa ini sa karon bangod sa COVID restrictions. Pagdereser sa mga young ones pa mga bataon pa mga nubyahana, usually ang ginahatag nila mga bouquet, mga chocolates, balloons. Pero kung mga asawahay na, ang ginahatag sa mga bana nila, tanom na gid mga nasa misitera ng nga bulak na kay para magamit sa next month, mas spring na di sa amon, pwede na nila itanong isaylo nila ang tanom. Ang kabahin sa pagpahayag sa Bombo International Correspondent dito sa Romania, Ana May Sivo. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa tak na alas 5 sa hapon. Kamuyan to mga kaundan. Magkabombo sa ato nagapaunang mga balita. Antes kita magtakop, ato na panumalikan natin si mga headlines. New People's Army, nag-ako nga sila ang nag-ambush sa patrol car sa Binalbagan Municipal Police Station. Aging kapila sa 3 kahapon sang aga. Pag-ambush sa kapulisan sa Binalbagan, ginkondenar sa Police Regional Office 6 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army. Samtang Philippine Army nakabaton sa intelligence report agin hungod sang NPA ang pagpatay kay J.R. Rosso nga ginrespondihan sa mga pulis. Numero sang suspetsado sa Binalbagan ambush ginabanta ngayara lamang sa 12-15 sunod sa 303rd IB. Samtang 90% sa roadside bomb nga naglupok sa Binalbagan na-recover sa PNP Explosive Ordnance Disposal and Canaan Group Region 6. Nagkalain-lain nga age group sa Bacolod masakot sa pagbakal sang bulak kadungan sang Valentine's Day. Amo ito mga kabombo ang aton sila pagdulong sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong daw Lunes, petsa 14 sa bulan sang Pebrero 2022 and it's Valentine's Day. No, happy Valentine's Bombo Zaldi. Happy Valentine's, Bombo Jazz. Kang sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica, nga isa man ka Valentino. Kag ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukol nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lexonas, ang aton siningan news analysis may tigulo, istrikto nga pagpatuman. National campaign sa pagkabisi kag presidente nagsugod na. Political rally nagaduging ang ila mga taga-suporta. Apang health protocol ginalapas ang tagsa-tagsa nga mo naman ang mangin kabangdanan sa paglapta sang pandemya. Tiglikom sang DILG nga si Anyo nagpaandam sa tagsa ka kandidato nga ang magalapas ang health protocol pasakaan niya sang kaso labi na gid sa mga sumulunod nga tiga ang ulo. Istrikto tani nga health protocol dapat nato ni patuman kay basi amo naman ini ang kabangdanan nga magabalik naman kita sa aton ginapasan kapiot sa pagpangabuhi nga aton nagyan. Disiplina na lang tani sa aton tagsa kakugalingon
kung magtambong gid man kita sa sini nga mga hilikuton. Social distancing aton gid pagasundon kay kita man ang mahalitan sa gihapon. Tangili nga pauna-una pananawan ang gipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto